magiliw, perlas ng silanganan, alam ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupit, di ka masisingil, sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong baghaw, may nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagtitipid, ang bituin at araw niya kailan pa may magdidilim. Lupa ng araw ng walo aming pagsinta, buhay ay langit sa piling mo. Aming ligaya na pag may mga ating at mamatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on the radio and stay where you are. Listen to the bomb and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a
helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radyo Philippines. Bombo Radyo is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radyo Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radyo Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Mothers and Daughters of St. Paul. Malipayon nga adlaw sang Huwebes sa inyong mga kauturan ko kay Kristo. Petsa 11 subong sang Nobyembre, ginadumdum naton ang Memorial ni San Martin de Tours, Obispo. Magapili ako sang isa ka pari nga mangin matutom sa akon, siling sang Ginoo, kag magatuman sang tanan nga luyag ko. Mga muyo kita. O Dios nga amon amay, ang imo obispo nga si San Martin, naghimaya sa imo sing labi sa iya kabuhi, kag sa iya pagkamatay. Paliguna kami paagi sa imo grasya, kag indi pag-itugot nga ang kamatayon kag ang kabuhi magpahamulag sa amon sa imo paghigugma. Ginapangayo namon ini sa imo pagi kay Hesukristo, imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo sa kaisahan sa Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Pamatian naton ang Ebanghelyo suno kay San Lucas, Kapitulo 17, versikulo 20 tubtob 25. Sadto nga panahon, may mga Pariseyo nga nagpamangkot kay Hesus kung saan o mag-aabot ang ginharian sang Diyos. Nagsabat si Hesus sa ila, hindi mahibalaan ang pag-abot sang ginharian sang Diyos. Wala sing may makasiling, tanawan ninyo yari diri, ukon yadto didto, kay ang ginharian sang Diyos yara sa inyo. Dayon si Hesus nagsiling sa iya mga gintutunan, mag-aabot ang mga inadlaw nga magahandom kamo sa pagtan-aw sa isa ka inadlaw sang anak sang tawo, pero hindi ninyo siya makita. May magasiling sa inyo, tan-awa, yadto didto, ukon tan-awa, yari diri, pero hindi kamo magkadto sa pagpangita sini.
subong sa mga kilat nga nagaiglab kag nagapasanag sang langit halin sa pihak tubtub sa pihak. Manginamuman ang anak sang tao sa iya pag-abot. Ugaling dapat siya anay mag-antos sing madamo kag pagasikwayon sa mga tawo sa sini nga panahon. Mga utod, para sa aton giya sa pamalandong, pamatian naton si Father Ronald Quijano, Rector sang Sacred Heart Seminary, kag Direktor sang Pope John Paul II Institute for Studies of Marriage and Family. Mayong aga kag welcome sa aton programa, Father Ronald. May nga adlaw sa imo, Sister Ameline, kag sa mga pinalangga namon nga mga tagpalamati sa kahanginan. Ato subungin na sa ulog ang kapistahan ni San Martin de Tours, isa ka obispo. Napatay ni siya sang tuig 397, alin sa Pannonia, dito sa Hungary. Isa ka soldado nga nanging Kristiyano sa edad nga 18. Kag disipulo ini Saint Hilary, kag iyagin pasad ang nauna nga monasteryo sa Nakatundan, kag ning obispo sang Tours, isa ka syudad sa Roma. Kag siya nauna nga santo nga hindi martir, kag may kaugalingon nga piyesta sa kalendaryo sang Nakatundan nga simbahan, patron ini sa mga soldado, mga nagpatubo sang ubas kag ubra sang bino kag sang bilog nga Fransya. Ako madumduman nga si Saint Martin of Tours nagasakay ini sa kabayo, kag ang iya nga kunop ginatag isa ka tigulang, isa ka tawo nga hublas yung pabayuan niya. Tigani amo nang iya nga imahin permi si Saint Martin of Tours, isa ka maalwan, mabinuligon, maluluyon, labinagid sa mga kinahanglan kilala sa iya buluaton sang pagigugma. Tamo ganin ang hangkat para sa aton, pag isa kay Saint Martin of Tours, nga iya kapisan natin na sa ulog, nga dapat magwa kita sa aton mga shell, sa aton mga comfort zones, kag pangitao naton ang mga nadula, no, ang mga nagtalang na nandudulaan sa paglaom, pabaliko naton sila. Kagani ang buhat ni San Martin, kaya ginkunupan ang isa katawo nga imol, amoy ng aton ekspresyon, no, sang aton dako nga pasulabing gugma sa mga imol paagi sina, aton gina-motivate ang mga tao nga magpalapit sa Ginoo kaysa nagagikan matutuod nga kalipay. Mga abyan, tubtub na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga Pauline cooperators, collaborators, benefactors kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Bombo Radio Philippines. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Daughters of St. Paul, Bacolod, 29 Corner Hernaez, Hinare Streets, 6100, Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000, Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487. O mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sang mga madre sang Daughters of St. Paul, ini si Sister Ameline B. Paglinawan. Kabayng ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, ang kamatuuran, kag ang kabuhi, magpabilin sa aton tanan. Ang Katisismo sang Simbahan Katoliko. Mga bagay nga dapat hibaluon sa aton Kristohanon nga pagtuluuhan. Ang misteryo sang aton pagtuo. Ang paghigugma sang aton mahal nga Dios. Ang aton kabuhi upod kay Kristo Jesus sa kaisahan sang Espiritu Santo. Aton talakayon, tun-an kag hangpon ang ginatudlo sang aton katisismo. Sino ang mga anghel? Ang mga anghel amo ang mga tinuga nga puro espiritu, nga wala sing lawas. Hindi makita, walay katapusan kag mga tinuga nga ginhatagan sang kinaalam kag kabubuton. Wala untat nga nagapamalandong sila sa atubangan sang Dios kag nagadayaw sa iya. Nagapangalagad sila sa iya kag nangin mensahero sa pagtigayon sang hilikoton sang kaluwasan sang tanan.
ang katisismo kag ang pagtuo. Ini nga programa kinadulot sa inyo sang mga madre sang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo. Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapang-idaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Ginapangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad Monsignor Felix P. Pasquin nga padayon nga nagaagda sa inyo sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sang Bombo Radio kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya tuman kaimportante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahayan sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahayan sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa tunga religious, spiritual practices. Magun sini, yari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga may aras ang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira, nakaibalo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case antisilimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol.
Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini kapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Siyempre, limpihan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tiyon sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso ukon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel ukon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak ing kasugid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Guyod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radyo Philippines Standard Time, 25 minutos na nakaligad sa oras nga, alas 4 sa aga. Mga Pilipinas, mga Western Visayas, siyudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, welcome na mga kabinan sa pagpangaragad sa Bombo Report sa first edition. Subong Webes naman kita sa karon nga adlaw banwa, pet sa 11 na kita sa bulan sang Nobyembre, tuig 2021. Kag sa gihapon ako ang inyo alagad Bombo Ansindol Sorelia. Updi naman ninyo kami no tubtobla sa isang takna. Subong yang aga sa pagdulong sa inyo sa pila ka mariga panguna. Mga mainit na balita local, national, kag international. Subong man mga balita sa sports kag mga balita nagikan sa patagsing entertainment. Of course, may kaupod naton sa pagdulong sa mga balita sa inyo subong aga ang aton mga Bombo Patrol reporters sa field. Subong man aton mga Bombo volunteers kag Bombo correspondents. So nabila-pila ka maragap panguna nga mga balita nga aton iya nga tutukan sa subong iya nga aga mga top stories of the day nga aton iya nga diskusyonan. Pila iya ka mga ragap panguna nga mga balita aton iya nga paghahatagan sa pagtamod subong ha sa sining Webes naman ni edisyon sa aton iya nga palatuntunan. Una kita sa mga regapanguna nga mga balita lokal sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya mga kabombo subong ang syudad sa Bacolod may 23 nga mga kabarangayan nga COVID-free. Isa ka ni barangay no ang Punta Taytay nga may isa lang gid ka active case sa subong kag subong man sa aton iya nga mga kabombo sa pila pa ka mga
nagapanguna nga mga balita, no? Ang ining hibaloon naton, chikeron naton ang pinaka-latest nga update na nungod sa aton iyang face shield ordinance, no? At the same time sa aton nga face mask ordinance diya sa aton sa may syudad sa Bacolod. Kag speaking man sa syudad sa Bacolod, no? Ang pinaka-latest update sa aton iyang mga kauturan kag sa aton iyang mga kabombo sa shooting nga nagduntad or rather before that ang Bacolod bukas na ha naga-open sang vaccination sa mga residente sang probinsya sang Negros Occidental. Kag isa naman ka shooting incident, no? Drug personality allegedly, no? Ang nagduntad riya sa aton sa Victoria City sa probinsya sa Negros Occidental. Kag subong man sa aton nga mga kabombo sa mga balita pungsud nun nga aton iya nga tutukan ang sa aton nga mga kabombo, no? Ang bag-o naton iyang PNP chief, no? Tiyang hambal ni outgoing PNP chief Elias Arihatag niya bugos niya nga suporta kay incoming PNP chief Lieutenant General Carlos. Kag subong man pila pa ka mga regapanguna nga mga balita hambal sang COMELEC ginalauman nga mapahamtang ang Pilipinas Alert Level 1 antes pa ang May 9, 2022 polls. Ikabay pa kay subong 2,646 ang bago nga nagdugang sang kaso kahapon pinaka-latest na sa COVID-19 cases sa Pilipinas. Ang active cases na buhinan sa 29,138, no? So, initanan ha ang aton iyang diskusyonan sa subong iyang aton iyang pagpangalagad, no, sa Bombo Report sa first edition. Hibalo naton ang pinaka-latest update sa COP26, no? Ining summit na hanungod iya mga kabinan sa climate change. So, sa liwat, no, initanan ang aton iyang diskusyonan samtang kita nagapangalagad diri lamang sa Bombo Report sa first edition. Subong yang aga, kamusta unta naman ang aton iyang palibot sa syudad sa Bacolod, chikeron naton sa aton iyang mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo, no? Ang pila iya ka mga nagapanguna nga mga balita, no, nga aton iyang tutukan diri sa aton iyang palatuntunan, no? Ang pinaka-latest update. Kamusta naman ang sitwasyon naton diri sa may palibot sa syudad sa Bacolod? Chikero naton, no, ang sitwasyon naton sa mga kauturan naton nga naga-monitor sa aton aga pa, no, temprano pa. Sa aton yang mga kabombo nagaupod sa aton sa 630 kHz sa yung diratag sa mga radio dial or nagaupod sa aton subong sa Facebook Live sa DYWB Bombo Radio Bacolod, no? And subong man sa YouTube. Of course, sa YouTube account na kita, so you can like and subscribe sa aton iyang YouTube, no, sa Bombo Radio Bacolod, no? So please like and subscribe, no? Kaya sabong naman iyang aga hambal ta na gani November 11 sa aton iyang mga kabombo. Grabe, no? Kadasig lang ang aton iyang mga inadlaw kay subong November 11 na and para sa aton iya mga kabinan nga Christmas countdown. Wow, 44 days to go na lang gidya. 44 days to go na lang kag magaselebrar na kita sa adlaw sang Pasko. Muna kadasig ang aton iya nga mga inadlaw, no? Sa aton iya mga kabombo, 44 dias na lang. And hopefully, kay ti subong, yara na kita somehow sa 87% nga malabot naton ang herd immunity diri sa Bacolod. So hopefully, magsigi-sige lang kay ti ongoing man ang aton iya nga vaccination. Sige So again ha, sa aton yung mga kabombo, of course, hindi nyo gid pagkalimtan ang aton iya nga promo diri sa Bombo Radio, no? Sa aton iya nga promo, want to panalo promo 2021. Nakadaog na kamo, nakadaog na. Kung wala pa, duganging paghulog. Kung wala pa nakahulog sa inyo sa mga entries,
hulog na kay sa ato niyang mga kabombo kag mga ka-Star Nation inyo na saksihan no diri sa ato niyang FB Live sa Bombo Radio Philippines ang adlaw-adlaw nga cash siyahan. Batian niyo sa radyo, nasaksihan nyo na sa FB Live, no? Araw-araw, balde-baldeng pa, premyo na may cash siyahan pa. Sige-sige ang pagpanghatag naton sang premyo sa 3 ka mga winners adlaw-adlaw o kung 15 ka mga winners kada semana. Kag sa sulod sang 6 ka oras ang premyo ang nagahulat sa tanan nga mga maswerte nga mga daog. So, ano pang inyo ginahulat? Entra na! 6 million pesos in total prizes nationwide. No? May isa ka winner sang 1 million pesos cash para sa ato niya nga grand prize. So, amo ning ginambal naton nga madayon gid ang Paskwa kag ang masunod nga ika-74 nga bombo milyonaryo ang mahibaluan mismo sa adlaw sang Paskwa. That will be on December 25. Mismo ha sa adlaw sang Paskwa no sa aton iya nga mga kabombo. Sa aton nga mga kauturan no may 4 pagid na luwas nga may bombo milyonaryo, may 4 pagid ka mga winners sang tag 50,000 pesos per regional winner para sa aton nga Grand Draw, Luzon, National Capital Region, Visayas and Mindanao. So ang aton nga guaranteed prizes and in 24 key areas. Ang aton nga first prize is 15,000 pesos. Ang aton naman nga second prize 10,000 pesos. Ang aton nga third prize 5,000 pesos. So sa aton nga daily winners, no? Sa kada istasyon sang Bombo Radio and Star FM, 3 ang mga daily winners naton, 15 ka mga winners kada semana nga may 1,150 pesos in total prizes, no? Meaning 500 pesos nga cash, kag 650 pesos nga gift pack. Lunes to Biyernes, so ang promo, no? Magadugay ini siya sa sulod sang 7 ka semana. So, subong, no? Ika-2 nga semana sa paglawag naton sa mga winners and ika-3 na ni nga semana sa paghulog ninyo sang inyong mga entries. So week number 3 ang inyo dira nga ibutang agod nga no sa mga kabombo naton agod nga makapasakop again sa wala pa nakapasakop magbakal sa mga required proofs of purchase sa aton nga promo sponsors sa mga supermarket, groceries kag sari-sari stores nga malapit sa inyo sa nga area. So, sa aton nga mga kabombo. So, again ha, sa inyo nga puti nga sobre dira, isulat ang mga masunod nga impormasyon. Name, address, signature, contact number, proof of purchase, week number, sibutang mo subong week number 3, title sa promo, kag pangalan sa Bombo Radio o kung Star FM station sa inyong lugar. Siraduhan gid ha sa mayong mga envelopes, agod hindi madula o kung mahulog ang mga proofs of purchase, ngayara sa sulod sini. So, adlaw may tsansa kamo nga magkadaog sa mga dalagko nga mga papremyo Lunes to Biyernes. Ihulog ang inyo nga mga entries sa mga drop boxes sa Bombo Radio kag Star FM stations nga malapit sa inyong lugar. So, bantayan kag magpamati gid sa mga programa sa Bombo Radio kag Star FM stations sa paglawag sa mga special designated drop boxes nga malapit sa inyong puluyan. So, kay man sa aton nga daily winners, Lunes to Biyernes dapat nakatutok sa pagpamati sa inyong mga radyo sa Bombo Radio kag Star FM bangod mahimo nga mabunutan ang inyong entry sa sulod sang 3 sa 3 ka mga winners kita everyday. So para sa instant naton nga cash kag gift pack nga 1,150 pesos. Again, ang 500 pesos nga cash kag 650 pesos nga valor sa gift pack. Okay? So, 3 ang mga magadaog adlaw-adlaw humalin Lunes to Biyernes sa 15 ka mga winners kada semana sa sulod iya mga kabiran sang 7 ka semana. So, amo ning ginambal naton ang premyo amo ang nagahulat sa mga daily winners. Kada winner hatagan ini siya sang 6 ka oras nga tion sa pag-claim sang cash kag gift pack. Okay? Sa aton iyang mga kabombo. So, pagkatapos nga manang sa pangalan, so dapat nagapamati gida 6 hours, bastante gid na, no? Kung hindi ka makaabot sa ang winner sa natala nga oras, liwat nga bunot sang panibagong nga winner, tubtob nga maklaim gid ang tanan nga mga natigana nga mga premyo. So, maghulog lang
magbakal, no, maggamit sa mga proofs of purchase na gikan sa mga masunod iya mga kabiyanan nga mga promo sponsors naton, no, agud nga makapasakop kamo, no, sa aton nga mga kabombo kay para may tsansa ka nga magdaog kiti. Simple naman sa aton niya nga ini yung mga proofs of purchase naton kabalo ko ginagamit. Like this morning, no? Kabalo ko ti sa kusina, dira hindi gini madula ang Silver Swan sukang puti. Sarap asim. Silver Swan, wow, sarap all-in-one seasoning. Siguradong wow. Sana ka para sa aton nga proof of purchase kay isa ka empty stand-up pouch ukon paper labels ng Silver Swan vinegar plus 1 empty sachet sang Silver Swan wow sarap 8 grams ukon 4 grams equivalent na ina sa isa ka entry. Yara man syempre ang mapag-on nga Orocan. Maayos ang buhay mo. Proof of purchase. Isa ka sticker ukon coupon nga may nakapagit sang tanan nga Bobo promo titles. Isa na ka-entry, no? And of course, no, kinanglan tagid ni everyday dapat fresh, dapat tinlo kita, no? So, why sa kanuman nga baho, di ba? Importante gid ang aton iya nga hygiene. So, Rexona, use Rexona every after bath para hataw sa galaw proof of purchase. Isa ka empty sachet isang Rexona Deo Lotion sa bisan ano lang nga variant o isa ka empty regular sang Rexona o kon Junior Roll-On sa bisan ano lang nga variant. So, sa aton yung mga kabombo, again, maghulog na sa inyo sa nga mga entries. No? Bantayan naman today ang paglawag natin sa mga winners. 6 million pesos in total prizes nationwide. Araw-araw baldeng pa. Premyo na may cash siyahan pa. So, good luck sa aton iya nga mga loyal nga mga entry senders. No? Sa aton iya nga mga kabombo. Okay? So, kamusta naton ang sitwasyon naton sa palibot sa siyudad sa Bacolod subong yang aga. Una nga hugnat sa balita sa patrol ni Bombo Carla May Defensor. Bombo Carla, good morning! Yes, Bambaan, good morning. Live kita diri subong no sa may area sa police station ano ko natubang mismo sa police station 1 Bambaan diri sa may downtown area ako sa tubang man sa public plaza Bambaan ti may makita diri nato no ang mga salakyan nagapakadto pa karina Bambaan may ari naman ini sila mga pasahero no so kalabanan na makitaan din naton diri nga mga pampasahero nga mga salakyan na Bambaan wala na sang mga barrier no pero may ara pa sa gyapon yang mga salakyan o kon mga PUJ nga may mga barrier Bambaan so ti ang aton sila nga mga kauturan ti wala man yan nagakadulaan sa face mask no importante nagasuksok kita sa face mask Bambaan. Sama na diri subong ang sitwasyon diri sa syudad sa Bacolod Bambaan ti okay man ang aton sini nga panyempo wala makita may ma-eksperyensya nga pag ulan-ulan sa subong kaagahon Bambaan. So Bambaan na may makita diri nga mga aga pa no panilhig diri sa may palibot sa downtown kon diri sa may palibot sa public plaza Bambaan ti ini aga pa ini sila ya libot diri kag panindo so may ari diri may mga masiklatan makita diri no nga kung hapon may nagapanindo na hasta na iniya kaagahon subong nga kaagahon Bambaan ti maayo kay pagtungtong niya sang adlaw na no pag silak na mismo sang adlaw Bambaan makita naton nga matindo na ang palibot diri sa may downtown area Bambaan. Tumayo kay wala ga ulan subong Bombo Carla. Yes, Bambaan so maayo subong no kaya wala naga-ulan kag maayo gid ang panyempo subong kaagahon Bambaan. So Bambaan diri kita wala no bangod nga ara kita subong sa alert level 4 on alert level 4 ang syudad sa Bacolod Bambaan ti si PNP Chief Bambaan no before ako na last week pagwasaya sini nga statement si PNP Chief
General Guillermo Eleazar Bomboan, no, sang wala pa ini siya na bayluhan ni ang bago subong PNP Chief Bomboan. So nagbando ini siya nga preparahan sa aton sini nga mga LGU ang nationwide alert level system Bomboan. So nakuan man ini nato no sa nga pahayag katapos ang BCPO kag NOC PPO Bomboan. So sunod kay Police Colonel Thomas Joseph Martir nagapreparar na ang personnel sa BCPO sa nationwide alert level system Bomboan. So ako na gina-follow sinino sa BCPO kung ano man ang direktiba nga gikan sa higher office Bomboan, especially ang IATF. So iga-stricto ang kag ipatuman kung imposible para sa level kung ano nga level diri no, kung ano ang mangin level sa Bacolod City Bomboan. So mag-coordinate ini sila sa syudad kag iga-sundon no kung mag-coordinate ini sila sa EOC kung ano ang mangin kung ano ang ila sini nga iga-implementar Bomboan at least no para makabantay man ang aton sini nga mga kapulisan diri sa syudad sa Bacolod Bomboan. So ready naman ini ang mga kapulisan sa mangin status o kung level sang syudad sa Bacolod. So hulaton na lang gid Bomboan no, kung ano ang jurisdiction nga iga patuman diri sa syudad sang Bacolod Bomboan. So Bomboan na pamatian naton ang pahayag gikan kay Police Colonel Thomas Joseph Martir. We're also preparing for the nationwide alert system. In fact, BCPO always adheres or follows what is directed by higher office, especially the IATF. We will also strictly enforce kung what is imposable for that level, i-impose na naman. So sir, ano ni ang inyo sini nga paghimuon, sir? So we will also coordinate with our Emergency Operations Center, our local here in Bacolod, kung ano ang nila gusto i-implement. We will follow that and we will enforce the COVID protocols. So far, sir, hulaton niyo pa ang mando o kunang memo no nga halin sa babaw? Yes, so we will be waiting for that. In fact, daw ano patasubong level for HR no, with heightened restrictions, maybe by the 15 pa na ma-downgrade as pagkabalok. So sir, minsay sa kapulisan naton kag sa mga pumuloy sa syudad sa Bacolod? Yes, we have to prepare for another adjustment. Pag na-downgrade ang level from 4 to 2 or 3, we have to prepare, adjust, and enforce the law. We will be strict on that to avoid the spread of COVID-19. So sir, di na aton sini nga kapulisan kay ang Metro Manila sir do naga-downgrade na, so posibilidad nga ang syudad sa Bacolod magasunod naman sir. Yes, we will be preparing for that. In fact, do kadamo na gani tao when I was nakalabay ako sa SM kahapon, do kadamo na tao, but sige lang kay pag-abot sang kung ano gid mang restriction nga impose, we will Actually, Bombo Carla, tidriya sa aton sa may syudad sa Bacolod, naghambal ang NIATF nga kita alert level 4 pero naghambal ang region nga alert level 2 kita. Ate, kung alert level 2 nubo na gid man, and in fairness subong tika nubo na manggidya sang kaso naton sang COVID-19 mo, Bombo Carla. Yes, Bombo, anti amo ginapasalamat ng santanan no nga nubo na ang cases ng COVID-19 diri sa syudad sa Bacolod, Bomboan, para at least no mahalug-halug naman kita kag manubo-nubo man nato sini nga quarantine status Bomboan. Tihibaluon naman ini nato no ang ato naman sini nga mangin status sa masunod naman nga another 15 days Bomboan. At isubong alert level 4 kita diri sa local at sa region Bomboan is alert level 2. So, amo man ang ginapanga isang tanan no nga mangin makalog man kag patient Bomboan na halos sa aton diri kung kaisa gusto gid magbanding-banding outside sa ila sini nga mga panimalay Bomboan, di madamo pa sang restrictions sa ibang tagin nga mga lugar diri sa aton sa Negros Occidental kag Bacolod City
Bombo ti pasalamat na lang gid kita kung magnubo kag dapat no observe kita sa gihapon sa nga minimum health protocol Bombo. So nako aman nato na bomboan ang bahin sa nga NOC PPO. So sa Negros Occidental, magkahulat na lang ini sila no, sa executive order ni Governor Bong Lacson na bomboan. So magkakandak ini sila sa meeting kag kung ano ang kinahanglan, kung ano ang paghimuon bomboan, kag kung kinahanglan sa augmentation, ready ang ato sini nga mga kapulisan sa NOC PPO nga mag-augment kag magbantay sa ato sini nga mga kauturan within Negros Occidental bomboan. So bomboan na pamatian man nato no ang pahayag gikan kay Police Lieutenant Abigail Donasco. Dito din ang kapulisan. Dito naman sa Negros Occidental, we always wait for the guidelines, especially sa mga EOs na binababa ni Gov. Lacson. And once po ito ay nabababa yung EO natin is ating provincial director, no? He is always alert with that. And through information dissemination, nagkakaroon tayo ng staff meeting. And then our staff will be informing their personnel. And then, meron din tayong atin dito sa Public Information Office na dinidisseminate din that yung mga ganun na issues or ganun na mga announcement. So, hindi naman tayo nagkukulang dyan. And if it is needed no, to augment people relating to that alert level, kung mataas siya, is ready naman tayo as always. Bombo, ante man na mangin ready gid aton sini nga mga kapulisan sa pagbantay sa aton sini nga mga kauturan bomboan pagpatuman sa nga kung ano man na mangin alert status sa Negros Occidental kag Bacolod City bomboan. So maayo na ni gani bomboan kay kung subong pwede ako na makasulod ang ato sini nga mga kabataan bomboan sa mga malls kung importante lang bomboan, pero kung sili nga magaga lagaw-lagaw lang ti hindi pagigya pwede pahanugutan bomboan kay ti may ara akong kaisa nga mga kadtuan bala ato sini nga mga kabataan, especially sa mga malls bala akong kaisa bomboan kay ti may ara dira nga area nga akong kaisa dira sa pwede maka pa-check up bomboan may iba nga mga kabataan ti may mga birthday sa ti kinanglan gid sa ato kung gusto man sa ang mga ginikanan ni nila nga manami bala ang mga pictures, so amo na bala bomboan, so amo na ang gina-required no sa malls kung dalon mo imo sini nga bata bomboan, so dapat mayara ka man sa pagkakagtuan bomboan. Oo, ang kung pwede mo lang nga hindi tapag dalo-dalon mga kabataan ti bili na sa panimalay mayo naman ni Bombo Carla kung malabotan ang herd immunity no kay parang do medyo maghalog-halog kita kung almost ato na bakunahan ining mga kabataan nga mga yara sa 12 to 17 years old, mabakunahan man. Tiya matamat na nga maghahalog kay kita tanan niya. Nagapangamuyo man sina Bombo Carla mo kay kabudlay nagid kaayo November 11 na, no? Ma 2 years na niyang COVID sa aton. So, amo na kumbaga bala kita tanan gid ya naga-aspirar nga tani mangin sulusulhay ang aton sitwasyon. So, paano man magsulhay kung hindi man nato na pagkooperahan? Amo na gani mga kabataan, sa balay kay nga away gani face-to-face classes. So, ang punto, pahimuyong gidya sa panimalay. Yes. Yes, bomboan ti focus ni sila danay no sa ila sini nga mga modules bomboan. So, madamo man ini sila nga mga aktibidades nga mahimo sa ila sini nga mga panimalay bomboan no kung ti syempre meron gid akong kaisa nga ako magadut-dut ka lang sa imo sini nga module no do ma-stress ka man bomboan, so gamay nga hinampang no kag dapat balikan kita to nang aton sini nga mga modules bomboan kay ti kinahanglan man naton nga magpasa sa aton sini nga tagsa-tagsa ka mga eskwelahan bomboan ti mayo manig no kung mag-okay na gid no gamatamat naman na magasugod ang face-to-face classes sa aton sini nga mga universidad bomboan no sa Western Visayas no. So may ari diri gani nga 30 ka mga schools no bomboan no ang nag participate o bomboan no. Ati amo ni nga aton sini nga bantayan no kung ano pagid ang mga schools no ang ready na para sa face-to-face bomboan. Siguro tanan nga mga schools bomboan mabal man naton nga ready na pagaling kay syempre ang risgo bala nga ipagwa nato ng aton sini nga mga kabataan bomboan. Okay, sige. Salamat gid Bombo Carla, susubong niya ang tiyempo ta gid no. Okay no, way ga ulan. Yes, bomboan na maayo gid subong aton sini nga panyempo
wala kita subong may ma-eksperyensya nga pagpanaliti ko na pag-ulan-ulan diri sa syudad sang Bacolod, Bamboan. Okay, sige. Anyway, salamat gid, Bombo Carla. Yes, Bamboan, sige kan diri sa may public plaza. Kag sa tubang sang Police Station 1, ini si Bombo Carla, may defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo. Salamat gid sa kay Bombo Carla, may defensor sa unang hugnat sa nga balita. In fairness, man sa aton yung mga katapos ng kapulisan, mga frontliners, at isa man sa ginadayaw naton kiti pilaman, mga 2 years naman ang baka-bakas ang pagserbisyo, no? Para lang sa aton tanan, no? Sa aton iyang mga kauturan kag sa aton iyang mga kabombo. Anyway, ma-pause kita for a while. Pagbalik sa aton nga palatuntunan, naibaluan ta, we have 23 barangays, no, driya sa aton sa may syudad sa Bacolod, Bombo Harold, nga mga COVID-free ni sila nga mga barangays. So in fairness, these are all numbered barangays. So numbered barangays, tungod ti ang numbered barangays ya jutay man gid mo, no, debla. Hindi man gid siya muna kadamo ang population, pero may isa kita ka barangay ang Punta Taytay nga isa iya active case. So tumayo gid nga balita, no, sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. So sining numbered barangay sa aton nga mga kauturan, we have barangays 2, 3, 4, 6, 8, 10, 11, 12, 13, 14, 15, barangays 20, 21, 22, 23, 24, 26, 29, 31, 32, 37, 38, kag 41. Amo ini siya ang 23 Bacolod barangays with no COVID cases. Amo ning pinaka-latest update as of yesterday, kahapon nga adlaw, November 10. So, diri sa aton nga palatuntunan, tingwaan naton mapakikangutan isa sa mga COVID-free barangays, no, diri sa aton sa may syudad sa Bacolod, sa aton lang nga pagpanumbalik. Daling kita, standby. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case antisilimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tion sang pandemya, tuman kaimportante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tion karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magod sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo.
Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat kay makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask, santo sa no mask, no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman niya sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tigululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian, dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sining nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan. Hindi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agod mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig, ilabi na gid sa mga ilimnon nga imo mabakal sa higad sang dalan. Mas maayo nga magdala ka sang imo kaugalingon nga tubig, purified man o kung sterilized. Masami nga tinlui ang imo palibot. Tandaan nga ang wala nagailig nga tubig amo ang ginaitlugan sang lamok nga mahimo magdala sang makamamatay nga balatian kaangay sang dengue fever. Ulaa ang tubig nga imo makit-an sa mga tray, pet water bowls, inflatable pools, decorative urns o kon anuman nga ginatiniran sang tubig sa inyo balay. Likawi ang pag-ubog sa baha, ilabi na ko nagatiniil ka lang. Oo, masadya ang magtiniil kag maglusong sa tubig, apang tandaan, dari mo mahimo makuha ang leptospirosis, isa ka bacterial disease nga nagalap na bangod sang baha nga mayara sang ihi kag iban pa nga bodily fluids sa mga sapat kaangay sang ido kag ilaga. Ipabilin nga matinlo ang imo kamot. Tandaan man nga ang sipon kag gilanat ang nagaduging sa tion sang tigululan. Agod mabuligan mo ang imo kaugalingon kag ang iban nga tao, tinloi ang imo kamot kag maggamit sang hand sanitizer. Himua nga isa ka habit ang paghugas sang kamot kag tiil kung mag-abot ka sa balay, ilabi na gid kung nag-ubog ka sa tubig baha. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agod makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso o kung anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kung tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso kid man nga mabasa sang ulan.
magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tiun sang Tig-Ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Star FM Sunday Program Review. Your perfect Sunday entertainment starts off with a countdown of the top 10 hits all over the country in the Perfect 10 Countdown at 6 p.m. At 7 p.m., more of today's hits are featured in Sunday Night Sweet. At 8 p.m. End the day with your mellow favorites and it's all for you in the evening. And with the Holy Rosary as you look up to God in prayer. All these great music with the latest news and information in the top of the hour news and the Holy Mass this Sunday on Star FM. Sunday Program Review on Star FM. Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaron sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga sinyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang sinyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natunggan nga nagaisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa aton isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Ano ang cyber libel? Inigaangay man sa libel apang ginahimo ang krimen sa internet o kon cyberspace. Ang paghambal o kung paghimo sang malain batok sa isa ka tawo sa social media nga nagatugas sang pagkaguba sang pagkatawo ang mahimo nga mapasakaan sang kaso nga cyber libel. Ang mahimo nga makasuhan sang cyber libel amo ang nag-post o kung ang author sang libelous post. Ang mga nag-like o kung nag-share sa nga mga post ang hindi mahimo nga makasuhan, magluwas lang kung may malain nga tinaga nga nag-aatake sa isa ka tawo ang nakabutang sa caption. Sa pagpasaka sang kaso, kinahanglan nga magpadulong ang tagreklamo sa National Bureau of Investigation Cybercrime Unit. Ipakita ang libelous post sa NBI officer. Magdala sang duha ka mga testigo nga may access man sa libelous post agod nga makahimo sang technical report ang nasambit nga ahensya. Ang sino man nga mapamatud-an nga nakasala sa cyber libel ang mapreso. Number 1 Basta Radio Bombo. Okay, sige. Balik na sa ato niya nga palatuntunan. Dirigid lamang sa Bombo Reports sa first edition. Sa ato niya nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo. Balik na sa ato niya nga pagpangalagad. And sa subong, mangin kaupod naton, isa sa mga punong barangays, Bombo Harold, driya sa aton sa may syudad sa Bacolod. Kaya hambal ko na gani, kahapon nga adlaw, it was announced by the Emergency Operations Center nga mayara kita 23 ka mga kabarangayan driya sa aton sa may syudad sa Bacolod nga COVID-free. Iniyati ginapangamuyuan tanga mag-COVID-free kita ang 61 barangays pero amat-amat lang kay manti. Nebranta naghimuga sa iyang kaso sang COVID-19. There was a time sang nagligad iyang nga bulan nga niwala isa ka barangay nga COVID-free mo tanan. May kaso sang COVID. That is why sang
naghambal ang DepEd nga dapat mayara man kita sa pilot, timon nga pilot nga barangay or lugar diri sa aton sa Bacolod nga maka face-to-face classes, wala ina siya because wala gid taya COVID-free nga barangay. Meaning mayara gid siya kaso. And this time, kahapon 24 na lang gid ang kaso nato, aktibo nga kaso sang COVID. And maybe 23 na kabarangayan, and we do hope nga iban nga mga barangay sa amuman. Pero tanan diri nga 23 ka mga barangays, these are all numbered barangays. No? Numbered barangays. Yung mga bakit ang numbered barangays, kung may mga named barangays, kung numbered barangays ka, somehow, jutay lang imo nga population. So, somehow, hindi tanto, so hindi damo, so pwede gid siya nga mas huluhapos nga mag-COVID-free ka. Isa sa mga barangay diriya sa aton sa syudad nga yari gid sa sentro ang Barangay 8. COVID-free ang Barangay 8 kag mangin kaupod naton subong ang punong barangay sa Barangay 8 ka punong barangay or Kapitan Joanne Magalona. Kap, maayong aga, upod mo diri si Bomboan sa Bombo Radyo Bacolod. Good morning, Bomboan. Good morning, Kap. Nagpapalamati sang Bombo Radyo. Okay, una, Kap, COVID-free ang imo sini nga barangay. Anong mahambal mo, Kap? Yes, Bomboan. Siyempre, nalipay man, no? Nga nag-COVID-free ang amon nga barangay kay sa mga nagliligad, kadamo man kami sang mga cases kay sa COVID. So, pasalamat kami subong kay nagkalma, no? Kag nadala kami sa COVID-free. Ano ang Kap? Halin sang nagsugod ang pandemic, ang imo barangays more or less sa averaging bala sa like everyday nga kaso, mga tagpila ang kaso nga nagalabot sa imo nga barangay, sa Barangay 8? So, kadamo ibumbuan kay kung kaisa sa isa ka adlaw may 3 ka pamilya nga positive. So, siguro more than 100. Ay tuod. So, mga sang-san-o naghimugasa, kumbaga nagdamo gid siya. Sang-san-o ato nga mga binulan, Kap, kung ma-recall mo nga do ka sa inyo sa Barangay 8 nga do pertiginik damong kaso? Oo, sang 2019 gid. Oo. Sang 2020. 2020. 2020. Yes. Oo. Humugasa dito sa isa ka pamilya, pag-swab sa ila, taglima sila, 6 sila kabilog. Oh. So, sa isang adlaw, may ara nga taglima ka pamilya, sa isa ka balay, pag-swab sa ila, amo na 5, 6 sila kabilog. So, ano ang inyo dayon ginahimo sa Barangay, Kap? Once nga may positive kami. Yes, once nga may positive. Yes, ginapakadtuan na dayon sa BHERTS. Then ipabalo ng pamilya, then i-lockdown sila. And then may paayuda dayon ang barangay kag ang syudad. Yes, sa city nga nagahatag ayuda, may ara din ang barangay nga ginahatag man sa ila kun anong ila nga mga kinahanglanon. Okay. Pero ano ay Kap ang nangin rason? Barangay 8 una, ang Barangay 8 ano kadako ang in terms of population ang Barangay 8? Population sa Barangay 8 subong is 1,465. Ka mga pumuluyo. Yes. Oo. So, may ara ang household namon is 215. Ang number of families to 329. Oo. So, nga aman subong, anong nakitaan, ikaw Yaka, personally, anong nakitaan mo nga rason nga aayhan nga nag-COVID-free ang imo nga barangay? Yes, kay everyday, may mga gina-assign ako nga duty nga kagawad. Okay. So, gagawin ko na sa ila, nga once gani nga mag-duty ka mo, upod ka mo sang BHW o kung ang aton nga members ng BHERTS, libot sa barangay, then i-check kung sino ang may mga symptoms, may mga ginabatsyag bala. Then i-report diri sa barangay para nga mahatagan bulong or kung kalaing gid sang ilang pamatsyag dalon sa bro ipaswab para mabalaan kung bala positive sila or negative para hindi na maglapta ang virus. Sa imo Kap, sa vaccination, pag-abot naman sa vaccination, kamusta sa imo nga mga sa adult, sa adult population mostly, anong inyo statistics Kap, nakapabakuna na gid man? Yes, kadamo na gid man bumbuan nga nagapabakuna pero may ara gid nga nahadlok sila. Okay. So, na-encourage
nga hindi ka mo mahadlok. Kaya nga reason is basta ko nang magpabakuna sila, mapatay sila or masumbi sila. Oo. So ginahambala namon sila nga kami wala man may natabo sa amon, wala man kami mapatay, wala man kami nagsumbi. Ang importante nga mabaksin gid kamo. Kay kabalo gid kita nga kung hindi kita magbaksin subong tapikan kita sang COVID. So madisgrasya gid kung ang aton nga immune system hina, no? Correct. So sa amon nga population do mga 60% pa lang ang nakapabakuna. 60%? Anong kalabanan, Kap, ang wala ka pa bakuna? Anong edad? Tigulang? May mga senior citizen nga may mga comorbidities nga nahadlok sila magpabaksin. Oo, amo pa na ganing nahadlok, no? Ang, supposedly, kung senior citizen ka, dapat pabakuna ka, gid. Kiti somehow, di ba, kung nag-edad kita, hina, nagidman tayay. Ikaduha, plus, pagid, kung may comorbidity ka, why ta na iya ginapangayo, if ever may virus, di ba, mangin trigger point na ginaya kung ano pag ang ginabatsyag mo sa lawas mo, sila pa ya ang somehow na hadlock gid, Kap. Kumbuan, kay once na kung may mga ginabatsyag sila, kung may comorbidity sila, especially kung may mga balatian, bala sila sa heart. Oo. So, nahadlock na kay base, kung napag-vaccine sa ila, mapatay sila. Oo. Aside from encouraging, Kap, may ara ka mo na programa. Iban, like sa iban nga barangays, may ara nga may bugas, mga something like that. Ano sa inyo sa barangay 8, Kap? So sa amon wala pa kami nakaano sang programa, no. So siling ko gani siguro amo man ang amon nga obrahon, no. Para nga ma-encourage sila namon nga mapabaksin. Actually, nagligad nga mga binulan, nagkadto ginadaang mobile vaccination bala Bumboan. So pasalamat man ko to gani kay abi ko ang turnout sa to is damo gid balang mapabaksin. Pero sa amon to nga ano do kagamay pagid gihapon. Galing lang kay may ara nga iban nga hindi namon ma-count bala nga sa amon gid nga barangay. Tungod nga may ara nga nagapabaksin sa mall. So hindi siya mabalaan bala nga sa amon na siya gali. Sa amon na bala nga barangay. Oo, okay. Basta importante, yakap ti mga BHW ta, kabalo ta, mga BHW ta, mga pisa ni sila maglibot, di ba, Kap? Yes, galibot. Gina sila kay ako nga daan, everyday ya gina-assignan kung gid sila nga malibot, gid sila. Then, i-encourage sa gid sila nga maubos, gid sila pa vaccine. Oo, and we're happy nga kahapon na-announce ka mo nga COVID-free ka mo, meaning, tapos kung malabot nyo sa inyo barangay mismo nga maka-herd immunity. Although 60% lapit na lang na nakapabakuna kay more or less 70 to 80% maka-herd immunity na ng imo barangay. So hopefully ka pa para ma-maintain ta nga COVID-free aton barangay. Yes, Bumboan. Amo na gani nga siling ko gusto ko gid tanan sila, especially subong nga may mga ara na para sa mga kids. Nga correct. Oo, pero kay ang iban, kadamo na gid man, pero sa amon kahapon nakita ko sa record is sa mga 120 na sila kabilog ang nakapabaksin. Ang mga kabataan. Yes, ato man ang iban sa mga mall sa SM may ara iban. Kung sa diin pala may mga venue, so kung makahapit sila dito na lang na sila nagakabaksin upod sang ilang ang mga ginikanan. Oo, gani man, no? Importante gid na kay para nga makaamat-amat na gid kita. Anyway, Kap, siguro maybe Kap, ano mga aside from this no COVID, ano mga primary concerns mo sa imo barangay? Sa barangay 8 kabalo ta tayong barangay 8 diri lang ni Skilid dampis ang ni gani, Kap, fire station, no? Yes, oo. Here. So ano da ang mga concerns niyo, Kap, sa inyo nga barangay? Yes, Bumboan. Amba ko ano pang mga concerns niyo dira sa inyo nga barangay? Wala naman, Kap. Atong problema to sa mga mga informal ato blang sa kilid Bureau of Fire bala, Kap, mga pumuluyo nga way alagyan, kamusta na to? Ang sa mga informal settlers. Yes. So okay naman to sila Bumboan kay do nag-apply na to sila sa relocation site sa BHA. So ang iban do nakakuha naman to, ang iba naga-wait pa. Pero sa subong okay naman, wala naman problema. Okay, sige, maayo gid. Anyway, Kap, lastly, anong mensahe mo, Kap, sa imo nga mga constituents, sa imo mga pumuluyo kay COVID-free ang inyo barangay? So, ako nga mensahe is i-maintain ta gid tani no nga wala kita sang COVID sa aton nga barangay.
So kanami gid siya nga kunang tanan bala nga makapabaksin gid ta. Para nga kung may batsagon kita, hindi kita mahadlokan bala nga ng napang-alaala ta nga basi positive na kita sa COVID. So ako niya ginahinyo ko gina sa ila nga magpabaksin gid kita tanan para nga kuniguon man kita ni COVID kay hindi man tabot silingon nga nakapabaksin ta, hindi na ta mag-COVID. Correct na. So, dapat lang nga maghalong gid kita tanan. So sa akon pumuluyo sa Barangay Otso, happy gid kami ang bilog nga Barangay 8 Council no nga nadala kita sa COVID free. So thank you gid. Okay, sige. With this, salamat gid Punong Barangay Joanne Magalona. Kap, thank you so much. Salamat no. Salamat gid sa Punong Barangay, isang Barangay 8 Kapitan Joanne Magalona no. At least no, isang Barangay 8 sa COVID-free nga barangay. Isang barangay naton sa 23 ni ka mga kabarangayan diriya sa aton sa may syudad sa Bacolod. Kung ikaw COVID-free ka, siyempre, mo ginapangamuyo nga, hindi na ni magsigi-sige. Pero in fairness, sa Barangay 8, 60% naman nga nabakunahan, iti iban tuod, no? May ara tuod ya Bombo Harold nga, pero na, hindi mo manabasol, no? Kung edad tigulang na, and then may comorbidity, tapos mga, ay, hindi lang ko kay Kwan, kay basi kung mga heart attack or something, pahilayo lang. Mga muna bla, nga mga paminsaron, so, dapat hindi kita maminsar sina. No, una bes, dapat kumbinsiyon, takaw galingon, tama ka pa yung vaccine, kay basi blaya nga nervyoson kay imo iya, tinakapalain pa na karon, no? So, pa-vaccine tayo. Importante gid na kaayo para maproteksyonan naton ang aton nga kaugalingon. Okay? Sige, no? 20 minutos na nakaligad sa oras nga 5 sa aga. Balikan naton ang patrol sa dugang pa nga mga balita madulong sa aton subong nga aga. Diri sa aton iyang palatuntunan no sa aton yung mga kauturan kag sa aton iyang mga kabombo diri lamang sa Bombo Report sa first edition. Duhani ka anggulo ang ginausoy sa mga kapulisan sa posibleng motibo sa paglutang patay sa ginaligar bodegero sang illegal drugs sa syudad sang Victorias no. Naibaluan nga dead on arrival ni sa hospital ining biktima nga ginkilala ni kay Hilarion Solatorio Castro alias Tintoy, 53 anyos matapos ini nga gintiro sang riding in tandem sa atubang sang balay sa Hacienda Santa Cruz Barangay 20 Victoria City. Ay manti sa interview ganin nato diri sa Bombo Radio Bacolod, ginpahayag iya mga kabinan ni Victoria City Chief of Police Lieutenant Colonel Eduardo Corpus nga magluwas sa kaangtanan sa trabaho ni Castro bilang taga bantay iya sang stocks no. Ginatan-aw pagid nila ang posibilidad nga may angot sa kinagamo sa tuwa sa pamilya sa biktima kag isa pa ka pamilya sa Barangay 5 Victoria City. Ang sang last year ang pagpatay sa iya. So posibleng motibo nanungod sa illegal nga droga, no? Kahit amo na nagabantay da siya allegedly sang stocks na sa illegal nga droga kag or may sa grudge man, no? Sa bahin sang iya sini nga pamilya. So amo na ang mga anggulo ang ginatanaw and hopefully amo na bilang hambal naton gani, no? Tikita mo naka riding in tandem na naman, no? So amo ganing hambal naton nga maski ano pa na iya ang tawo ya if ever man gid nga may sala na siya kun anong pagkahimtang, no? Hindi ba niya pwede nga pagitas ka mo tapatsyon ta na lang, no? Doon mo na lang kay hindi nga malain nga tawo, no? Hindi man na pwede. So dapat siya mayara kita justice system although kis ama frustrate ka, no? Pero speaking sang illegal nga droga, may ginpatigayan man nga buy-bust operation na makatapos ang Police Station 4 sa Barangay Villamonte. Sa dugang pa nga mga balita no, sa subong iyang aga. Balikan naton ang patrol si Bombo Carla May Defensor. Bombo Carla, please go ahead. Yes, Bombo, sa isa ka buy-bust operation ang ginpatigayon sa Police Station 4 sa Purok Herbias 2, Barangay Villamonte, Bacolod City, Bombo, kagang suspetsado dere among ginkilala kay Ranced Barba,
alias Tatoy, 34 anyos, kag single ini siya kag residente sang nasambit nga lugar Bomboan. So ini siya sunod kay Police Major Richie Gohe, hepe sa nga Police Station 4 Bomboan. Ini siya makonsider high value target na Bomboan bangod nga isa ini siya ka surrendery kag sinilang tinuig Bomboan na nangin biktima man ini siya sa pamuno bangod man sa illegal nga droga. Bomboan bali siya ang biktima sa pambuno Bomboan. So ang nakuha sa iya sini nga pag-inakop 2 grams kag nagabalor 13,600 pesos Bomboan. So ari na ini siya sa Police Station 4 for proper disposition Bomboan. So Bomboan, pamatian nato ng pahayag gikan kay Police Major Richie Gohe. Man si si Rancid Barba alias Tatoy. Sir, ano ni ang background sini sa suspect? According sa aton nga operatives, drug surrender ini siya dati. Then iniman lang nga tuig do may insidente nga do nabunan man na siya parte man sa drugs. Siya ang victim? Siya ang victim. Okay. So na-monitor nila nga gabalik sa gyapon engage. So again try baklan so that's why nagpatigayan kami by bus. Okay, so sir, ano ni ang trabaho sa suspect? Wala na sa obra. Andari lang na siya sir. Okay, so sir, naibalaan kung di niya nakuha ang mga suspected shabu? Wala kami idea kung din niya source, no? But we consider him HBT na. Kaya drug surrender na siya for no drug surrender. HBT o high value target na. So pila ang kabugaton sa suspected shabu? Estimated lang na siya 2 grams. Oo. Pero hindi pa na siya official nga ang official gina nga way iyan naka-crime lang. Estimated value sir? Ara sa more or less mga 13,000. So pasakanin siya sa kaso? Section 5 and 11 sa RA 9165. Bombo Carla, jutay ang nakuha sa iya pero high value target na siya. Tiyamakon mo bala? Di ba drug surrendery? Ang mga drug surrendery no, do ka ma-frustrate ka lang bala kay tungod Bombo Carla nga nagsungka na gani na sila. Hindi nagimugasa gining mga drug surrendery ni during the time sang bago pungko lang aton nga presidente. Di ba perting kumpasan to sa illegal nga droga. Amo ni. Amo ti iba na adlok nga magululuntay mga TL ti kundi ma-surrender abi. No? Realidad na Bombo Carla, kay may mga ara gid nga mga kakalasapuan nga mga drogista mo. Way takbalo kung sino man na nagapamatay na sa ila, no? Pero drug surrendery ka, meaning supposedly ang intention mo mariporma ka. O galing kalabanan ni sa ila, madakpan naman liwat kay mabalik naman liwat sa ila sini nga operasyon. Ang magid gani Bomboan no, so kalabanan nga mga gakadakpan sa mga bypass operation na ginapatigan sa aton sini nga mga kapulisan na Bomboan kung hindi newly identified mga surrendery Bomboan. Oo, amo gani man. So amo na bala dapat siya although abargan nila kung drogista ka, once you are a drug addict Bombo Carla, do ka budlay gid. Iban ka parihab na gani mo pero why man gyapon pero ano lang na iya sa imo ya bala nga sa imo na ya paano mo disiplinaw ng kaugalingon mo kahit kung drogista ka ano abing future mo wala gid siya amo gid Bomboan mabutang lang sang hitalita lang imo sini nga kaugalingon pati nang imo sini nga future Bomboan kiti kung magpakalulong ka lang sa droga tiway kay gid may mahimo sa imo sini nga kaugalingon Bomboan. Amo na ginambal nila bala Bombo Carla nga tatlo lang imo padulungan. It's either ma-jail ka, it's either nga mapatay ka or sa institusyon ka makadto, no? Ti bandira ti priso kay man dakpan, ibandira ti untay ti kay man ti natiruhan, no? Iban mabiktima man gani sa riding in tandem pareho to sa taga Victorias to ginhambal nga makon mo budigero siya Bombo Carla mo tagabantay siya sang illegal nga droga sa bodega. Ti ang aton da gani bodigero meaning may ara sang ginahamtangan sa mga illegal nga droga kisa maribog paminsaro mo hindi ni sila magkaladakpan no.
Mo gid gani perte ka danlog Bomboan no te achievement tan ini sa aton sini nga mga kapulisan kung ang pinakadanlog amo ang madakpan nila Bomboan no ti maayo man kay nagapatigay sa gyapon sa mga operasyon ng aton sini nga mga operatiba kag mga kapulisan Bomboan. Okay. Bombo Carla. Yes, Bomboan, sa amoy ng report ay gikan sa patrolyo ni si Bumbo Carla May Defensa para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bumbo. Salamat gid sa kay Bombo Carla May Defensor kay manti amo na bla no. Kalabanan abi nga mga drug surrenderer or naggasanguna last time tinagsungka no. Ato lang mga ginpangtukhang. Pero kisa mo na pagbalik balik gyapon sa operasyon preso gyapon balik-balik lang gyapon so wala man gyapon no. Iti naibaluan man naton tanan kita ya we are all aware ti amo na gani illegal nga droga tungod why man kita na iaabtan nga maayo no. Maguba lang yang kabuhi mo ti iban niya mahambal nga dagdamo kwarta pero drogista ka gagamit kay illegal nga droga balik-balik. So amo nang ginahambal nila nga ngimo ya padulungan it's either mauntay ti ilmo meaning mapatay ka, mapriso ka or kadto kaya maparehab ka no makakadto ka sa institusyon nga pwede ka para nga mareporma ka kay kabudlay man once di ba we have an interview sa mga drug addict nga ginatawag bala sa mga drug dependents or mga drug addict na gidya. So ini sila ya expand sa ila sining operation sa probinsya sang Budlayan gid sila ya. No? Gasulod Bombo Harold. Okay. Sige, no? Ini sila ya Budlayan gid sila iya sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. So pero sa imo na lang gid na iya nga paano mo paano mo ng kaugalingon mo paano mo luwaso ng imo kaugalingon? Kay why kay gidyaman sa tuod lang sa padulungan sa maayo. By the way, sa aton ni mga kauturan kay sa aton niya nga mga kabombo, ang COMELEC subong sa pinaka-latest update syempre una nagalaom nga sa alert level 1 na kita. Why na kita mga quarantine restrictions no sa aton nga mga kabombo. Why na kita mga quarantine restrictions sa aton iya nga pungsod pag abot sa May 9. Kiti syempre nga panumdum kita bla. Ano na matabo pag abot sa May 9 2022 elections like for instance bala kung may mga na-quarantine paghihapon, di bla? Di ini ang mga kung may positibo ka, di bla definitely quarantine ka. Giti definitely di ka makaboto. Di man na pwede because ang una ang pagpositibo mo hindi mo man nahungod, no? So, ano matabo? Tiyan mo na bla, isa man na siguro sa mga ginatanaw, ginatunan sa aton iyang gobyerno and they're hoping mag-alert level 1 na kita tanan. Pero kita yan nagkapati siguro by that time, malabutan ng herd immunity. So, meaning, somehow, lululigwa na ang aton iyang sitwasyon no? Sa aton iyang mga kauturan kag sa aton iyang mga kabombo. Subong ang COMELEC nag-set na sang voting hours gani paano ang pagboto naton. On election day sang May 9, aga pa magsugod. 6 a.m. to 7 p.m. Pwerte no? 6 a.m. Nakuya aga pa 6 a.m. to 7 p.m. Hindi ka na kay however, if at 7 p.m. there's still voters outside, amo na permi mo, sa polling place in front 30 meters, no? Makontinue na sila sa pagboto. Within 30 meters, amo na ang pagklaro ni Commissioner Marlon Casquejo, no? So within 30 meters. Okay, sige. Yari na ito mga sister stations, Bombo Radio Western Visayas. Welcome and good morning! Sa aga diri sa Bombo Report sa first edition sa naton liwat aton sila koneksyon sa Bombo Radio Bacolod. Welcome ka, good morning Bacolod. Welcome gid kag maayong aga sa imo Bombo Doni, Bombo Radio Western Visayas. Koneksyon naton sa Bombo Radio Rojas. Welcome kag good morning Rojas. Standby no sa aton sining mga kabombo kay ginalagat-lagat naton aton sining linya sa aton sining mga sister stations
sa Bombo Radio Western Visayas sa Bacolod, Rojas kag kalibo sa aton sini nga region-wide tie-up broadcast. Sa taliwat ang Bombo Radio Bacolod. Welcome ka good morning Bacolod. Welcome gid kag maayong aga Bombo Doni. Bombo Radio Western Visayas sa mga balita namon. Minutos sa nakaligon sa takna nga alas 5 sa aga no standby sa aton sini nga mga kabombo while gina-fix naton ang aton sini nga linya sa aton sini nga mga sister stations diri sa aton sini karon nga pag pangalagad. Pero sa aton sinadra nga mga kabombo sa liwata no sa mga way pa makahulog sa ilang sini nga mga entries kag bisan sa mga nakahulog naman. Duga ang inyo pagid sa paghulog sa inyo sini nga mga entries para mas magdako pang inyo sini nga tsansa nga magdaog sa aton sini nagapadayon iya nga promo ang 1-2 Panalo Promo Part 20 sa Bombo Radio kag Star FM. Araw-araw balde-baldeng pa premyo na may kasiyahan pa 6 million pesos sini nga kasiyahan in total prices ang aton sini nga ginapanagtagan nationwide. Sa taliwat ang aton sini nga mga sister stations. Again, welcome ka good morning Bacolod. Welcome gid kag maayong aga Bombo Doni, kamusta ang sulod ko sa imo dira? 818 ang mga napatay naman 400 standby sa taliwat ang Bombo Radio Bacolod. Bomboan, welcome and good morning. Bombo Doni, welcome kag maayong aga, kamusta ang sulod namon dira? Guwapa gid Bomboan ang imo sini nga sulod daw kaparehos gid sa imo do ari ka lang gid sa luyo ko. Go ahead Bomboan. Okay, sige, welcome sa liwat kag maayong aga sa imo Bombo Doni, Bombo Radio Western Visayas. Sa mga balita namon diri sa may syudad sa Bacolod sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Una, may Biyente 3 amat-amat na. May Biyente 3 na kami kadiri ka mga kabaranggayan sa may syudad sa Bacolod nga COVID-free. Kay manti 61 barangay sa Bacolod. Kay nag-abot nga dan sa tiyempo Bombo Doni nga especially last month, mga previous months nga halos tanan nga mga kabaranggayan may kaso gid sang COVID. Subong Biyente 3 and then may isa ka initanan mga numbered barangays butang balon gagmay nga mga kabaranggayan pero may isa ka named barangay ang barangay Punta Taytay nga isa lang iya kaso sa COVID kiti dako man nga population sa barangay Punta Taytay. So amat-amat kay kahapon gani ang pinaka-latest 24 naman lang nagdugang sang kaso sang COVID-19 namon dire and pag-abot iya sa mga nabakunahan 87% nga nakapabakuna na nga naglabot bala antes malabot ang herd immunity. So mga 87% naman. Kag subong man sa pihak nga bahin, ang amon diri nga syudad sa Bacolod since madamo sang available nga vaccines, gin-open naman ang vaccination maski pa sa mga pumuluyo sang Negros Occidental. So kung ikaw abi like outside Bacolod, taga Negros, tapos mapabakuna ka sa Bacolod, why isang problema kay ginabuligan man ang province of Negros Occidental tungod sa kadako, no, te medyo hindi amo na kadasig ang vaccination. Kag subong man sa dugang paginamon diri Bombo Doni nga balita, Bombo Radio Western Visayas at biktima naman isang riding in tandem ho. Duha ka mga anggulo ang ginausoy subong sa mga kapulisan sa posibleng motibo sa paglutang patay sang ginaaligar bodigero sang illegal nga droga sa syudad sang Victorias kay nahibaluan nga dead on arrival sa ikayong lawas Medical Foundation ang biktima nga ginkilala kay Hilarion Solatorio Castro alias Tintoy, 53 anyos, matapos iniya gintiro sang riding in tandem sa atubang sang iya nga balay sa Hacienda Santa Cruz, Barangay 20, Victoria City. Duha ka mga anggulo, una, because ng involvement sa illegal nga droga, ikaduha, posible grudge iya sa nga pamilya kay last year mayara siya sang naka-enkwentro man. Amuning mga balita namon diri sa may syudad sa Bacolod sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo, Bombo Doni. Maraming nga salamat, Bomboan, Bombo Radio Bacolod. This time, it's ako naman, Bombo Radio Rojas, Bombo Rita, welcome and good morning. Standby, no, sa Bombo Radio Rojas, basi naka-mute ang aton sila drang audio, paki-adjust lang. Again, Bombo Rita. Okay, standby no sa aton sini nga mga kabombo while
Check naton ang aton nga koneksyon sa Bombo Radio Rojas. Diretso tanay sa Bombo Radio Kalibo. Welcome ka. Good morning, Kalibo. Bombo Radio Western Visayas, Bombo Doni, kaupod nyo subong diri sa Kalibo, si Bombo Ninyo. Mga dalagkuan namon diri nga mga balita diri sa amon sa probinsya sa Aklan, Banwa sang Kalibo. Nakatalana subong, nakatalana nga makipag-dialogo ang amon diri nga Land Transportation Office. Ayun man nga mag-zero case kami diri mga sa bulan sa presidente sang nagakalain-lain diri nga asosasyon sang Public Utility Vehicle o kun mga PUVs bala, Bombo Radio Western Visayas, para matalakay ang may kaangtanan sa igapatuman nga pamasahe. Ini kasunod sang mga nabaton nga reklamo sang amon diri nga LTO kag mga otoridad nga syempre nagpagawa na sang advisory ang amon diri nga gobernador nga mayara kami 70% nga city capacity sa mga public transportation namon, pero ang pagsinuluktay sang pamasahe amo man gihapon. Ang reason man sa mga drivers dire mataas ang presyo sang gasolina. Pero ginambal sang amon nga LTO hindi ini pwede kay dapat favorable gid sa amon man nga commuters kag favorable man of course sa mga drivers. Nakatala na subong nga makipagdialogo ini ginpahayag ni Engineer Marlon Velez ang amon diri nga hepe sang LTO Aklan. Samtang dugang namon diri nga mga balita sa amon sa may probinsya sa Aklan, ginakalipay man subong sang amon diri nga mga negosyante, grupo sang mga negosyante ang paglift na bala or ang pagkakas naman sang pagpatuman sang mandatory nga pagsuksok sang face shield kung ikaw nagagawa sa pampublikong lugar diri sa Banwa sang Kalibo. Ginapabutyag nga ini welcome development naman sa amon diri nga mga negosyante kay man syempre kaysa nagalikaw bala ang mga pumuluyo nga magkadto sa pila ka mga establishmento kay kung may mga times mala nga nalilipatan nila ang face shield kag nagastuhan na sila to nga magbakal sang ilang mga face shield. Kay balaan man naton of course even ginaistoryahan pa ini sa national level, pero dire naggahimo naman ang move ang amon dire nga local government units. Samtang sa dugang pagid nga mga balita diri sa amon sa may probinsya sa Aklan, duha ka mga eskwelahan diri sa Aklan ang nakasulod sa listahan nga ginatagan sang Certification of Authority sang Commission on Higher Education o kun na CHED Region 6 nga magpatigayon na sang limited face-to-face classes. Base sa ginpagawa nga information kag ining agin pagguwa nga listahan nakasulod diri ang duha ka eskwelahan. Isa ay ang Aklan State University kag ang isa man ang Aklan Polytechnic College kag ginapabutyag gani Bombo Radio Western Visayas. Ini magapatigayon sila sang limited face-to-face classes ang ilang health-related programs, ang travel and management programs, engineering and marine transportation program. Pero ginpayagan sa amon nga Aklan State University diri nga nakapagpatigayon naman ang ASU sang ilang limited face-to-face classes sa program nga BS Nursing sang sadto pang November 2 sang sini nga dag-on. Amo ni so far mga dalagkuan nga mga balita diri sa amon sa Banwa sang Kalibo kag sa probinsya sang Aklan. Balik sa imo, Bombo Doni. Maraming nga salamat, Bombo Ninyo, Bombo Radio Kalibo. Itsa ko naman ang Bombo Radio Rojas. Welcome ka, good morning, Rojas. Good morning sa liwat, kagamayong aga sa aton si magkapdanan sa Bombo Radio Western Visayas. Sa dugang namon diri gani nga mga balita ang ining pagpatukod sa krematorium diri sa amon sining syudad, particular na diri sa may bahin sa barangay Mongpong, Rojas City, ang ginapamatukan sang mga pumuluyo. Ini pangot gani nga nagasugod na dito sang construction sang dira sa may bahin sang Iloilo. Kag nagakamatok diri ang mga residente kay man dako ini nga suno sa ila, dako ini nga may epekto gid nga dako sa ila siniyang
ikayong lawas, no? Kay man waay gani diri pa sang krematorium man sa Capiz kag hindi sila magsugot na ila sa ilang nga barangay inaiga patukod. Digin na nabato naman no ang ilang nga petition letter nabato na sa mga katapos ang sangguniang panlungsod kag natigayo naman nga matalakay sa City Council diri sa amon sini nga syudad sang Rojas. Sa karon no nagahulat na lang no kung ano ang maging desisyon diri kay man suno diri kay Attorney Gary Potato kay City Councilor at Potato nga bisan pa nga nagatukod sila dira ti kun wala man may magpamatok bala kag hindi kompleto ang ila sila mga papeles ay hindi man sa gihapon sila pag tagaan sang pag-isyuhan dabi dira sang permit nga mag-operate. Galing kay ginakabalakan sa mga pumuluyo kay man sige-sige sa karon padayon siya ang konstruksyon sang amo nga edipisyo tiluyag nila nga pauntato na para nga makasigurado gid sila nga wala sang may matukod dira nga krematorium sa amo nga lugar. Kagangawon diri nga Capiz Police Provincial Office ang amon diri nga Police Director nga si Police Colonel Lodomar Llaneta ang naging overwhelmed sa sining isa-isa ka adlaw bala isa ka semana madamo no sa mga nagkaladakpan nga mga wanted person ti madinalago nila nga madakpan ini matapos gani ang ila sining masangkad man nga pagpatigayon sang kampanya para nga madakpan ining mga wanted person ti madamo no sa mga wanted person ang ila sila karon nga nadakpan diri sa probinsya sang Capiz kag tanan na ini sa karon ang nakahunong na sa nagkalain-lain nga karsel diri sa aton sa amon diri nga probinsya sang Capiz. Wala man so far sa mga madinubuan nga managlunta diri so far peaceful ang amon diri nga probinsya sang Capiz. Balik sa imo Bombo Donnie. Maraming nga salamat Bombo Radio Rojas, Bombo Rita. Sa mga balita naman sa amon diri sa may syudad kag probinsya sang Iloilo ang trahedya gid nga magkahalangusbo ang nagsugata sa sining isa ka pamilya dito yas may barangay Pagdugi Dumanga sa Iloilo kahapon sang kaganhon matapos nga apat gidiri ka mga miyembro sang panimalaya nagkalamatay ang Iloy kag tatlo sini ka mga kabataan nga nagaedad 7, 6 kag 3 ka tuig matapos man nga way ni sila makagwa sa ginatulugan nila sini nga hulot sa sulod sang ila sini nga balay sang ang ila sini nga gina-isran gani nga balay ang gintupok sang kalayo totally born gid ini daw halos hindi makilalaan ang mga biktima ang ining Iloy kag iya sini nga 3 ka mga kabataan sang masapuan bangod sunog gid ini sila ang 3 ka mga kabataan pagkasapo dito sang aton sini nga mga otoridad nagakup-anay pa kuno sa babaw sang katre ang ilaya sini nga Iloy ara sa Inalong kag ang posisyon niya sini sa masapuan nagaluhod suno sa aton sini nga mga otoridad. Sa karon hindi pa ma-determine sa mga katapos ang Bureau of Fire Protection sa Banwa San Duangas kung nanugid ang ginahalinan sang kalayo pero ginapatihan nga sa sulod mismo sang hulot naggikan ang sunog. Ang pamilya nagpasugot man sa suggestion sa aton sini nga mga otoridad nga ipaidalom sa autopsy examination ang ining bangkay sa mga biktima kay why man diri gina-roll out sa aton sini nga mga otoridad ang posibilidad bala nga base kag may araya sa foul play. Sa iban pa nga mga balita diri sa amon by the way kita diri sa Western Visayas may bag-o na sini nga regional director sa persona ini ni Police Brigadier General Flynn Dongbong kahapon nag-assume na sa Pro 6 regional director talos sa nag-retiro naman nga si Police Brigadier General Rolando Miranda. Pamilyar gini bomboan sa inyo dra sa may Bacolod City si General Dongbo kay once nagserbi na siya bilang direktor sa Bacolod City Police Office or BCPO. Kag ini siya before na assigned as the new regional director diri sa Police Regional Office 6 nangin head ini siya sa PNP Integrity Monitoring and Enforcement Group o kung ining PNP IMEG ang nagabantay man kag pangdakop sa mga kapulisan nga mga iskalawag gani isa man sa mga mangin programa gid ni General Dongbo diri sa mga kapulisan sa Western Visayas amo ang
internal cleansing kag ang cleanliness policy gusto gid sini nga tinluan ang hanay sang pulisya diri sa bahin sang Western Visayas. Samtang ang bagulang sinigi na pahamtang or gina-appoint nga British Ambassador to the Philippines, si British Ambassador Lori Bofis nagabisita diri sa may syudad sang Iloilo kag syempre hindi siya di pwede kahalin kun way sang exclusive interview sa Bombo Radio Iloilo. Sa interview sa Bombo Radio gindayaw ni British Ambassador Lori Bofis ang madasig nga vaccination rate sa syudad sang Iloilo nga nagalabot na karon sa 92% kag kadungan man sina ang pagpasalig ni Ambassador Bofis sa commitment sa United Kingdom sa pagbulig sa Pilipinas kag driman sa lokal sa syudad sang Iloilo sa sining isa man karon ka dako naton sina concern ang epekto bala sang climate change ti sa ginaduso sining pag-shift sa mga renewable energy sources para mabuhinan ang ining mga greenhouse gas emissions, partikular ang pag-emit or pagbugas ang carbon dioxide sa kawaan nga amo yan nagresulta sa pag-init sa aton sining palibot, magabulig ang UK or ang British government sa Pilipinas sa pagpangita dira sang investor, sa pagbulig finance sa mga kompanya nga mag-do away na sa sining mga industriya ya bala nga amo ang masako sa pagbuga sang carbon kag iban pa sining mga greenhouse gases sa ato niya sining kalangitan para mag-shift sa ginatawag nga clean or green energy nga mag-source out kita sang enerhiya sa mga renewable nga mga energy sources. Kag subong man Bomboan, Bombo Radio Bacolod, abitagani ang drama sadto sang pag-withdraw sang COC ni Inday Sara Duterte as Davao City Mayor bangod sa ginasigahom pagpapili niya sa mas mataas nga posisyon kag ang pagpapati-bati man ni Senator Christopher Bongo nga base hindi siya magpapili as Vice President under sa PDP Laban. Abita mo na to sang Martes may ara pay gali kay sang Martes ang gabi si Senator Bongo, si Senator Manny Pacquiao nagasapol sa kay Presidente Rodrigo Duterte. Ti abita gani kontrahanay ni si Senator Manny Pacquiao kag si Presidente Rodrigo Duterte. In fact, nagbulagay ni ang mga membro sa PDP Laban, may Pacquiao faction, may Cusi faction. Sa Pacquiao faction sa PDP Laban, si Pacquiao among standard bearer. Sa Cusi faction, si Senator Go amo ang ginapili nila nga vice presidential nominee. May reconciliation sa sini magkatuhay sini nga paksyon sa PDP Laban, Bomboan, Bombo Radio Bacolod. Puerte no? Puerte Bombo Doni, full of surprises. Amo nang ginahambal. Kung ang matabo, sini kung may reconciliation, ang ginatanaw, pagit posible ayan nga i-give up ni Senator Manny Pacquiao ang iya kandidatura to give way to president or mag-give way sa kay Mayor Sara Duterte, Bombo Doni? Amo gina bomboan ang mga nabatian kuman nga mga hutik-hutik diri. Kag syempre why sang pag-give up si Senator Manny Pacquiao kung natabo sa iya sining presidential aspirations nga why sang kabaylo. Kay kung hindi man siya magpapili sa pagka-presidente, manaog man siya ti mapapili siya as vice president. Running mate ni Inday Sara kung ang ipursugin man ni Inday Sara ang presidency. Amo ganito kuno nga si Senator Bongo basi ma-back out sa pagka-vice president kay basi si Senator Manny Pacquiao yang ma-substitute dito sa iya kay ti under man gyapon sa PDP Laban. Pero kung ang matabo Sara Pacman sa 2022, ano kuno yang matabo karon sa kay former Senator Bongbong Marcos, Bombo Radio Kalibo, Bombo Dinyo? Amo na gani ginapaligban pa subong Bombo Radio Western Visayas, Bombo Doni kun ni imo nga lantawon kay sang mga nagligat ba grabe ang paghabuyan sang mga tinaga, ang mga lain nga mga tinaga bala, mga patutsadahay ni Senator Manny Pacquiao kag ni Presidente Duterte. Pero syempre wala pa kita no, damo pa speculation subong Bombo Doni kung ano gid man ang padalangana ni Mayor presidential daughter Mayor Sara Duterte no sa national positions. Pero
hindi na ang sigurado Bombo Radio Western Visayas, no, damo naghambal diri sa amo nga mga politiko, ang sigurado magapapili gid siya sa national elective position, Bombo Donnie. Damo gid sang senaryo abi Bombo Radio Western Visayas. Ang una diri nga senaryo base kuno kag Bongbong Marcos, Sara Duterte sa 2022, Masa, Marcos, Sara. Pero daw ang matabo yagali Sara Pacman, daw ay sang Masa, daw sa pakyang matabo, Bomborita, Rojas. Kalain man tong ilang nga tandem tawgon Bombo Donnie, ano to, sapak ba na daw kaisog, no? Pero depende na sila. Kay man daw ka grabe ang ila subong nga taktika, no? Bombo Radio Western Visayas. Mahilig yun sila sa mga surprises. Mabalanta ina antes man November 15 na kay man mo man ina ang pagpahayag sang kampo man ni Mayor Sara Duterte Carpio nga antes sa November 15 mabalaan sang publiko ang iya nga mangin desisyon. Pero nagapati kita Bombo Radio Western Visayas nga pagka-presidente niyang iya sa nga pagpadalaganan, no? Hindi man siya mag vice president, no? Hindi man mag sa piyakabahin si anay Senador Bongbong Marcos, hindi man siya magpasugot nga mag vice president siya or panubo siya, padalagan man na siya sa pagka-presidente. Karon aton bantayan kung bala magkontrahan na gid man bala ining si Mayor Sara Duterte kag si anay Senador Bongbong Marcos kay man naginala na sila nga hindi gid sila magkontrahanay, Bombo Donnie. Kung magkontrahanay sila ti matabo sini sa 2022 North versus South. Hindi ko nanay pagibalik dira sa inyo sa aton sini nga mga sister station sa Bombo Radio Western Visayas. Bolgid yan, no? Unpredictable gid ya Bombo Harold, no? Sa aton yung mga kabombo. Hindi kay gid ka reading cookies abi mo amuna na. Grabe niya. Giho yang adaan sang administrasyon. Kabalo naman kita tanans na because kumbaga before si President Duterte mo man ang mga giho yan sa pagpapili sa pagka-presidente, no? Tikita mo, ang bagwa pa sini Sara Pacman tandem. Perte. Sapak mo galing ng magwa. Hindi ka rin magwa ang Sara Bongbong tandem. Or ano pala? Marcos Sara Masa tandem. Pero bantayan ta kay ano subong pet sa 11 kita. Ang bantayan ta una kay ti masubstitution definitely Sara Duterte will run for president gidja. Mo na mga style din pa man sa una, no? Galing ti syempre damo pa naman sila pasikot-sikot, so kung magdalagan siya until November 15, sinong iya ka tandem? Kung si Pacquiao or Bongbong Marcos? Ay, diba tayan ta na sa aton nga mga kauturan kay ka-interesting man. Huwag na kita minibidin nga tiyempo standby na sa pagpangarakan sa Bombo News and Views Morning Edition. May kaupod ninyo si Bombo Mary Divine Grace Cuello kag Bombo Franz Andro Burgos, no? So, sa gihapon, ako ang inyo alagad Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio